44. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabi. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat bayong gabi, kamusta naman mga palagad ng tagpalamati region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa kauras. 13 minutos karon kadlaw Webes, Petsa 22. 94 dias na lang ang nabilin, Paskwa na. Pag may nabilin, pakita nga bali 101 dias. Magabulag na sa ato ng tuig 2022. Kagliwat nato na biyabihon na pagsulod sa bagong tuig sa 2023. Webes naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga maging kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sininga makorespondent sa pagtulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry atong sininga polisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napuno ka mga police station sa bilog nga Metro Bacolod. Ato sinima tagadulungan oras sa kagabiyo ng ato sininga Patrol 1. Parabado patrol kay na panaganabiyo sa pinakabahin sa probinsya. Dakbanwa sa Bacolod. Liwat naman aton nga bantayan kagimulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, white naman ginapangayo from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bogina. Ang ato na mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, just in report, breaking news, flash report. Pang Webes nga edisyon sa inyo palatuntunan. Mangin kabuglog naton ang News Center, puwersa ni Action Dale Salazar. Opda magita sa atong sininga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa kinahanglan ng inyo sinalagad,
ang inyong siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa aton sila nga mga Facebook lovers, sa aton sila nga mga viewers sa nagaladtaw, sa aton sila nga Facebook Live via streaming, ang inyong nga mga panamyaw, ang inyong nga mga greetings, palihog lang hindi kitamaan kalaba ha. Gamay-gamaya kag jutay-jutayan nyo man, para nga ang tanan ma-accommodate kag maubos na gidbasa ha. Kabalo kita nga ti ginapulawan nyo man ha. Way labot ka nagapamati kamo sang balita diri sa ato nga pagpangalagad. Kabalo ko nga nagapulaw man kamo sa pagbantay nga mabasa naman ang inyo sini nga greetings. That's why nga once and for all gina-try tagid nga maubos before kita mag-closing sa program naton para bisan paano may konsuelo man kamo. Pero para may konsuelo mang anak ko sa inyo, ang ayo ko lang sa inyo permi i-like nyo gid kag i-share nyo gid para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya naman sa STL, diri sa atong program katagabi, gina-recap tagid ang tatlo ka draw sa STL. Alin sang aga, sa ugto, kag sa gabi or sa hapon. So tatlo ina ka draw sang STL, basahon kag i-recap tara dugay-dugay. Ang nagataya naman sa luto, bisan hindi na kamo magtanaw sa cellphone nyo, o kung sa TV, o kung sa dyaryo, pamati lang kamo diri kada gabi sa mga nagataya sa luto. Kay ginabasa ta, kag ginalawag ta ang resulta sang loto diri sa aton program. Tawagon ko karon ang numero sa loto result 649 kag 642. Ayos? Abiso lang sa aton sinimatag palamati nga nagamonitor karong gabi, may ara kita bagyo. Tropical Depression Carding nangin isa na ka tropical storm category alas 2 kay nasang hapon suno sa Pag-asa. Alas 5 kay nasang hapon ang Bulletin Bureau sang bagyo nga si Carding ang forecast nagapadayon sa pag-intensify durante nga nagahulag sa Philippine Sea nga may posibilidad magasaka sa ginatawag nga severe tropical storm category prior nga ini siya magalandfall. Ini forecast kapag lantaw pa lang sa Pag-asa ha. Ang current track sa Pag-asa naga-intensify ang forecast, nagapakita nga posible ining tropical cyclone wind signal siguro diri na matabo sa northern part sang Luzon kag portion sang central Luzon suno sa Pag-asa. Ang pinakataas posible nga wind signal siguro matabo ni sa ginatawag nga tropical cyclone wind signal number 3. Ang mga localities nga napahamtang sa eastern portion sang northern kag central Luzon posible mapaidalom ini sa tropical wind
signal number 1. Posible kung hindi buwas Biyernes ang gabi, posibilidad Sabado sang aga. And take note, damol nga ulan ang madala ni Bagyo Carding. Ang Pag-asa nagsiling nga si Bagyo Carding magalabay ini nga may dala nga madamo nga ulan sa porsyon sang Northern Luzon kag Central Luzon sugod Sabado ukon Domingo sang aga. So ang mga residente sa among nga lugar medyo alerto lang sa posibilidad pagbaha-baha kag landslide. Ano pagid ang latest nga forecast sa Pag-asa sa bagyo nga si Carding? According sa Pag-asa si Carding, magasugod ini sa paghulag nga mahinay westward. Sinila nga hapon o kon inila nga gabi. Ang tropical cyclone gina-forecast sa Pag-asa nga magapabilin sa westward nagagiho hasta nga makalandfall sa vicinity sang east coast sang Isabela or Cagayan sa Domingo na nga adlaw. Pagkatapos ini ang sentro sang Bagyo Carding mag-usoy ini sa Northern Luzon ante siya mag-merge sa sa West Philippine Sea sa Lunes. Suno ini sa Pag-asa. As of 4 o'clock kay nasang hapon si Carding nakitaan sa kalayoon nga 1,320 kilometro east sang Northern Luzon nga may dalang hangin nagalapot sa 65 km per ora malapit sa sentro kag mayara pagmulumadlos nga nagalapot sa 80 km per ora nagagiho north-northwestward. So silingon hinay ang iya siling agiyo. So ang Pag-asa nagamonitor gid sa maidid sining dalagan sang bagyo nga si Carding. Diri sa aton daw hindi pagiman naton siya babatsagan although nga ti malayo-layo kita diriya pero ti ang kung kisabla ang tiyempo di mo mamapaktan mo kun adlaw init kun hapon tigalan ulan. Pero hindi siya direkta nga maka-epekto sa Western Visayas particularmente diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sili ka rin sa magkilala, kunya Action Eric, kapyar ka no, na kung di pa nagahilapit mula ang maskara, o dira pa nagaulan, kag kung maskara, hindi malikawan, nagaulan, tuod na. Ilan na katuwing na obserbaran ko kada October, kung di pa nagasugod na maskara, ka man nagtapos sa maskara, ahay, nagainulan, ano pa kung kaisa, ang problema, pierde ang negosyo sa plaza kag sa mga festival site during sang Maskara Festival Celebration. Sige lang mugi na. Kamo yung lang by October 1st sa pagpatak sa Oktubre 1 kabay pa nga mangin maayo ang lakat sang panahon para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Daw halos karon nga gabi ang tanan nga miyembro sang Bacolod Eagles Club daw halos na kakasan sang pakpak. Bacolod Eagles Club. Di well known ini sa Bacolod sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental as far as organization is concerned. Bacolod Eagles Club. So tanan nga opisyales down sa members
daw halos nakibot kag nasyak sang balita karon nga gabi sa pagtaliwan sa isa sa mga mapisan nga committee chairman sa charity, halos palangga sang opisyal kag membro sa Bacolod Eagles Club, si Kuya Mike Miranda, no? Daw ang tanan na siyak, ang tanan nakibot, ang tanan na nagkasubo. Isa na ako mismo nakibot ko eh. Kasi nakitaan ko ini sa GC namon sa Bacolod Eagles Club. Kag siguro aside sa Bacolod Eagles Club, members, officers, ang tanan may mga kabalo ko, madamo ni kilala, kag damo ni abiyan amigo si Kuya Michael Miranda. Sad to say, masubo ining pagpahibalo naton sa iban, wala pa nakahibalo, sa mga himata, kakilala, abiyan, friends, sa mga opisyales kag miyembro sa Bacolod Eagles Club all over Negros Occidental, even Western Visayas. Subo ini nga balita nga ginapahibalo naton sa inyo as member sa Bacolod Eagles Club. Inilanggit nga gabi nagtaliwan si Kuya Michael Miranda matapos nga ginatake, initially do ginatake sa korason, do nagahampag ni siya basketball dira sa Manville Royal Subdivision. Ini nga gabi sang matabo ang insidente, dagulpila nag-collapse, dagulpila natumba si Kuya Michael Miranda. Ara man ang halos nga mga kopdanan ta sa BIC sa Bacolod Eagles Club, nag-response, nagtawag ambulansya, nagdala sa ospital South Bacolod Hospital, gintry, gintingwaan nga ma-revive, but sad to say, why gid. So in short, nagtaliwan si Kuya Michael Miranda. I personally and sa ngalan sang Bacolod Eagles Club, Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental, naga-extend kita sang condolences sa kay ati, sa kay misis ni Kuya Mike, sa duhaya ka mga kabataan, ang amon nga pakigbuylog bilang membro kag opisyales sa Bacolod Eagles Club. Nagaupod gid, no? Apisar nga wala na si Kuya Mike Miranda, rest assured sa iyang mga pamilya na nabilin ni ati sa duhay kakabataan, rest assured nga ara kami gyapon maga-suporta sa inyo sa kasakit, sa kalisod, sa kalipay. Hindi ginamon malipatan si Kuya Mike Miranda. Although nga kami ni Kuya Michael Miranda, so hindi man kami sinigi nga close pero the way nga nakilala ko siya sa grupo sa Bacolod Eagles Club, siya do ka-humble, no? I mean, siya do ka-humble, siya do kahipuson, mabuot, kag do hindi bala kabalo mangakig, no? Always smiling, no? Mula na ang nanamian ko kay Kuya Mike, kag isa man ni siya actually nga nakabulig man sa akon nga ma-process bladasig, ang ginatawag nga assistance, nadumduman ko gini during sang COVID pandemic bla. Do halos kami nga pamilya sa balay, daw 7-8 kami naigog isang COVID. Kami nga mga miyembro ga chip in na. So, may mga pundo kami sa Bacolod Eagles Club. Kag si Kuya Mike isa ini siya nag-process, nagpadasig bala nga ma-release na yon ang financial support. And sa dalayon namon nga of the night, hindi man kami permit of the night, kita lang sama lang. Actually, listener si Kuya Mike Miranda sa Action Radio. Every time nga mag-program tadi sa hapon, sa gabi, sunod gini siya sa program. Ga-chat gini siya permi. No? So, mo lang yung ma-miss ko ka Kuya Mike. No? Ang pagpamati di sa Action Radio. As always, pati kung kaisa nga mo banding-banding mani kung ara sa makakanto sa GNG. Arak na sa kung sa GNG hindi makay-permi, hindi mo na makaulistoryahan na kami upod sa grupo, no? So Kuya Mike,
Miranda, whatever you are, kami sa Bacolod Eagles Club nagaupod sang kalisod, and you may rest and peace. Mamiss kagid sang opisyalis kag sang grupo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagapamangkot, kung di nahaya ang bangkay subong ni Kuya Mike, sige lang kayo may coordinator sa pamilya, kag ang schedule sang lubong niya kung diin siya ihaya, anong adlaw, kag oras ilubong siya, kag kung diin sa ilubong. No, ipabalota lang na later, once nga magkapag-angon kita sa aton nga mga kuya, especially sa pamilya ni Kuya Michael Miranda. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:05 na. This time, i-check na ang unang report sa atong sininga Patrol 1, Crosswind Patrol. Padayon nga nagalumbiyong sa bahin sa Bacolod. Ang Brabado Patrol, tiba niya untat nga lambiyong. Magabantay sa Chimpo. Lakan sa panahon kag sitwasyon sa palibot-libot sang probinsya kag Dakbanwa sa Bacolod. I-check na unang report nila. This time, Action Cell Minardo. Observation report sa Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Yari sa Action Cell Minardo sa Patrol. Action Cell. Good evening. Action, Eric! Mayang gabi! Wow, wertido kayo. Do Grabe. nakapanyapon. Happy gid. Happy game. Wow. O kaparehos ang kahapi, diri sa mga kautura natin, Action, Eric. Kung makita natin, nadala sa atin nga live, ini ang kung ano kadamo, subong diri sa may carnival, the Action, Eric. Nagbalik no? ka ta sa carnival nga area. Oo. Ngayon, balikan ko kay kagabi, sana diri ko ma-live. Nagani Oo. ka na bulan, man. Oo, so, dito muna ka namin isang tempo. No, Oo. kaya gini ang nagagaod, wala. May mga tunog-tunog sa music. Kaya gini ang octopus nga ginasakyan nila. Tingalan nga flying saucer ni Balaction Eric. So, nga ginaboy-haboy, kakagatilyon. So, Oo. mga kabataan enjoy kin, no? So, pila man nidaan ka bilog kini ang seating capacity, siguro mga 30 Oo. or more or less 30 to 50 ini Action Eric. Ti puno-puno gid. Puno-puno, gid sini Action Eric. Kung mo ini nga gabi ang mga rides sa do kapuno action sa kumpara nato nagligad nga mga ginabi. Yes, correct. No, so, mga gabi, puno-puno. Sa babaw, Action Eric, oh, may train sa babaw sini. May ano? Do train ba lang, Action Eric? Din? Ariyo, ang may lights ni bala sa babaw, galakat-lakat na, oh. Oo. Oo, Pila- nakang... pila man kasakay da? Duwa-duwa sa isa, sinika, do ginabike nila, pero may release siya, Action Eric. Oo. Ariyo, sa babaw niyo. May release sa babaw. O do pila ka feet man nino. Taas, Hindi ka Action da Eric. hindi ka da pwede ka sakay nga naga-report ka da live. Kulbaan, kuya. Naga-report ka bala ka actual live lang, sakay ka sa Ferris wheel, sakay ka na sa bike ko, yung sa octopus, para doon nami, pag itong dating bla. Batsay ko, guro masinggit na lang kung masinggit. Hindi ka na doon ka-report, gro, gusto ka na lamang sagit, gro, no? Oo, masinggit na lang siya, guro magamo na nga sitwasyon. Oo, no? Amo na sa galing doon ka bike ko. Oo, sa babaw. Ti, isa lang na, isa lang na kabilog. Damo siya. Sa isa sinika ginabike-bike na nila bala Action-Eric. Oh, Duwa makasakay, Oo. pero ang daw bike nila mga 10 guro kabilog. Adamo Kagaling magali. kibot. Ti, Oo. pwede magamo ka sakay nga, I mean, kung duwang ka sakay, pwede ka mo kalakat dungan. Oo, correct. Pwede gan. Pwede, Kasi gid. danainin sila Action-Eric ko, aring sa babaw. Ti, ano na sa ang bike, ikaw masikad sina? Ikaw masikad na kung may makinang kadalas na. Ikaw ganyan masikad, Action-Eric. Duwa ka mo okay. masikad. Oo. Oo. May ara mga bata, may tatlogan ni kabilo. Hindi mo makuan, hindi mo ma-zoom ang imo kwanda, ang imo nga live video, kado taas gid no? Oo, taas. Hindi siya ma-zoom kaya naka-vmix kita. Okay, ti ano na sa inang hindi pa ka mo magbungwanis na? Hindi man, kay hinahinay lang man. Depende sa kada
Gon sa imong nga pagsikat O, sa kung, pedal. kung dasi ka magsikad, dali mo malambot ang una. Oo, correct. Kag may posible, mabungguan mo siya. Oo, pwede gid. So kung ikaw ka driver, medyo kuhan ka man, i-estimate mo man no? Oo, hinahina na gid dapat. Ti ano na saya, way na iga pababaw, padalom? Wala, ano na gid siya galibot-libot nang itay action Libot-libot lang na. Sa pila ka libot na ka makatapos kada? Depende. No kaya ilas sila nga station nara to sa may babaw gid ang ticketing nila wala. Oo. Mari di sa may gate gid sila actionary magsulod kani sa tupad sang horror train. Actionary. Kapoy. Amo na ginatawag nila horror train. Di nang oro. Ate sa oro train guro ba si pwede ka na live report guro ya? Ha? Isa lang na ka kabilog ang aswang. Wala naman di aso, wala naman subong aswang, mamaw naman lang subong. Basen na ako kagwa. Ayo, kadamo to sa mong tao ton subong no? Oo, tama. Ang iring sa ticket booth din nila actionary, ang horror train nila, ang sa child kag adult 50 pesos. Ang admission sila Isa na kalibot. sa kalibot. O hindi man actionary. Depende kung pila kalibot nila. Kung pila ka minutes man kung ganito rin ang semana. Horror train, pila ka minutes? Ini sa horror train, mga pila na ka minutes ang 50 pesos. 4 kalibot. Yes. Actionary, 4 kalibot. 4 kalibot. Oo, 50 pesos. Okay. Nasa baba mo ni siya horror train man ni siya, no? Hindi. Ano siya? Skybike. Pila yung bayad. 50 man. 4 man kalibot. Ay, hindi na ka-sure. Pero 50 man na siya, Rick. Skybike ka lang tawag. Oo. Bike? Oo. Skybike. Skybike. Kaya na siya sa babaw. Skybike. Skybike. Oo. Pila kalibot ko no? Hindi na sa sure ako, Nerek. Pero okay. hindi yan sa horror train. 4 kalibot. Oo. 50. O bata ako sigulang, man 50 ganang bayad. Kasi ringgit naman di ako, kaya sa may peryahan, nag-black siya na Rick, Ano ang na? color game. Ano na yaw? Do train man na? Medre sa may peryahan, sa tupad sa train. Oo. Ari yun, no? O, may... Amo tong horror train? Naglakat ba gulang? Oo, nagbakat. Okay, horror train. Ano na da espiak ya? Ano na da ginalibot mo? Ari Pula yun, puti? ang color game. Pula puti? Oo, pula puti. Ginadagdagan, 3 ka bulak, kung di nagugpan. Nga color, daog ang gataya. Okay. Amo na ginabuang-buangan sa mga... Kikita mo, damo ka taya, damo interesados na da. Oo, kay dati ka makadaog actionary. Vlog ko na ng taya daw, doble na lang imo daog mong. Oo, Ang 20 mo, may mo 40? correct. Nan, Ay, sa 40. Kung duwa ka, kung duwa man ka color ang magwa. Oo. Pataya ka di sa pula. Dahil duwa man ka pula ang magwa, ang 20 mo mahimo nga 60 na. Pero kung isa lang ka pula, ma 40 siya generic. Ano nang isayaw? Ano nang isaya daw? Kuha na daw, ligid-ligid na yan, ano na? Amo na siya Dice. generic. Ang ginabutong balang do kwadrado niyo. Tapos mataktak na siyang dice. Oo. No, kagadranan. Abi, one time. Patanaw ako, be. Patanaw ako doon, nalinga ko, damo ka taya, oh. Damo gano'n sila. Oops! Okay! Te, budaog. Oo, Ano color? Blue? Blue? Oh, naglakat na. Oo. Ang kameraman ko naglakat na. Ano ka kameraman mo galakat? Report ka pa gani. Kaya gabay, ang iba naman ko na ipakita. Dito naman sa may baraha. Sa bala naman, be, sa... May generic. Why the lunggong? Lunggong. Wala ko kita lumbungan na nga rin. Di amo gini ang puso sa buong directionary ko. Bingguhan. Why bingguhan? Wala ko ka, sa akong nga paglibot. Wala ko kakita sang bingguhan. Ano sa na direct. yaw? Ano na? Ang nga sa directionary, pareho sa piyakman, idagdag ini ang 3 ka bola. Oo. No, kumag tupa ini sa Jack, King, Jace, alas 9. Amo na da mga cards mo. So, kung nagtaya ka dala karon sa may Jack, no, kung matupa ang bola sa Jack, so daog ang nagtaya ang actionary. Doble man. Depende kung duwa ka bola, magtupa sa Jack. Okay. Depende. Damo ko taya. Damo na bala na interesado sa mo na bala pula puti na bala. Oo, correct. Damo ko taya. Tapos actionary, kailangan pangon mo. Galing ang iban na kataya sa ido Manila galing. Ido. Pero ano yan?
Oo. Pero subong nga legit, din yung mga managtaya. Anong taya? Oo. So, makita man nato nga bawal Sa mga- ang minor. Oo, sa mga mailig, sa mga taho dito, yung mga nanamian nila, dasi na kwarta, dasi ka perdido, dasi ka daog. Gani, dati lagi kang pagambang. Kasi kami gambay lang ang taya na eh. Namian ko yung bingo ah. Bingo. Wala bingoan, di da? Wala ko kakita sa bingguan, di ako nere. Oo. Are, di ko no, biya, tanawon ko ba? Anong tawag? Dabi, si Ninyo, guro, galaga. Kada si Ninyo, da, permit na galaga mo. Ay, so na pagkitagan na mo. Kaya nakita ko yung mga tiro-tiro, na may mga matiro, bayan mo ba yung Ara namin, tiro-tiro. Kung maubos mo ang bala, kag naiguan mo tanan, ang imo nga premyo, just girl, nga bili, 15 pesos. Ba? Tilawi, dabi, tiro-tiro, bi, live, bi. Perde, kapapulong ka piso. Ah? Kung magtiro-tiro ka, maperde, kapapulong ka piso. Ariyo, i-commission ta ka buwas sa gabi sa observation mo. Dra ka sa tiro-tiro kay i-live ni action ninyo, ikaw matiro. Pwede ah. Oh, nan. Pareho, may set siya man 25, ang kapiso. Ano na yan? Sa tunga-tunga na? Ano na? May set siya kapiso, kung magsulot sa may square, may madaog ka diri, may ara pulo, may 9, may 7, 8, may ara man baso. Ah, okay. Damo. Galing, so, galing kay piso-piso ngayon sa amo sa bukid, dyan tagpang 5, sentimos na nag-recha yan. Ilay piso? Are piso, te, do medyo buday-buday niya sunere. Oo, budlay na. Kahit ako nga daan ng, ano yan, diameter isang piso. Oh. So, te, kung 25, ito ka po sa isyon. Gani. So, may mga tiro-tiro, di na armas-armas, na ba na? Buwas sa gabi, tiro-tiro ka ma-assign na. Dito ka matiro. Kay si action ninyo, makas mo video. Oo, ano na siya, oh? Lucky numbers game. Amo ng bingo, no? Hindi. Hindi ah. Ay, hindi niya. Mga lucky numbers. Wala pa man din gandaya, oh. Ngaw. Dari sa piyak. Yes, sa dari naman actioneric sa may piyak ko. No, amo na din ang ginambal ko kalabing ng mga tiro-tiro. Dari, ang 25 pesos. Lucy na din sa kasat. Pare si Toto nagampang. Si Bata na nagampang. So, may ara, Drio ang ilang nga prices, no, kung maka-12 ka kaigo, may super crunch ka. Super crunch, may mga cheese curls, no, kung awalo kaigo, ang tag-city nga cheese curls na bala, nga pa na yung ka, no? Araw 12 hits. Premium. 11 hits sa mga premio yagle. Baka, ano ka man, makagasto ka man guro shin, kaya makakuha ka pang nakaputos nga, no? Marshmallow. Ay na. Oo. Bakal ka na lang, hindi ka na mo tiro-tiro da eh. Balikan na sa action seminar do. Kung para sigurado nga madaog ka, hindi ka na lang magtiro-tiro. Ang shin boy, bakal mo lang, kadamo pa mabakal mo. Kag damo pa ang imo sila nga makuha, no? Kag makaon, may nagasinya-sinyas tuto da sa imo nga live video. Interviews tuto, be kung pilang na igo ida. No, para nga makuha tada ang kung pila ang naigo ya, na patumba ya, kag kung pila ang premyo nga nakuha ni Toto Action Sel. Action, Eric. Ah. Yes, oo. So, ano yung bata? Bagulanggit, nakadaog. Te, So, ano mo ko sa interview ha? hello, good evening. Nagtiro-tiro ka din? Ha? Gusto ka kipangilay lang sa sinere. Nauyasa. Nauyasa. Hello. Pila kaigo ang naiguan mo sa bula? Pila? Pila ka bilog? 4? 4 ka bilog? So, nakahit sapat ang sinere. Yung may premium sa nga checkers. Dili mo premium? Yes. May onion ring. Reaction, Eric. Oo. So, tiyan mo lang yung kalagawan sa mga bata. Sige. At ang mga rides sila generic. But so far, kaluyan na generic kay wala din sa paginamo. Dari sa area yan. May pulis ba ta sa sulod Sel? Generic. May pulis ba sa sulod kalibot-libot? Oo, ara gid generic na galibot. Sila Ate, very good. PlayStation 4. Sa entrance why sa man nagabantay sa entrance? May ara generic. Okay. Garikisa mo sila garikisa.
Away. Wala, pero patrol nag-standby sila aksyonerik. Okay, very good. Yes, kagati super aksyonerik, no? Ang sa paglibot naman dito sa may syudad sa Bacolod, malinong kaga matawhay man, no? So, kaga man na nakapulis, no? Sa bilog na Bacolod City, no? Ara ginag-standby, kaya nag-sikyar sa aton nga seguridad. Sa aton mga tagpalabati, maayong gabi, kang maghalong kitatanan. Like kita diri subok sa Carnival sa Bacolod City Government Center, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Action Sel Minardo. Back to back action ninyo. Bugina live report dara sa may Carnival site. Sa likod lang sa New Government Center. So daw halos damo-damo subong tao ang ara dira sa sulod kag ang mga nagasakay sa nagkalain-lain dira nga rides. Ikumpara nagligan gabi kadto ka jutay lang subong nagdamo-damo. Siguro ginag-grab man ang oportunidad sa halos tanan dira. Iti by October may entrance fee na o kung may bayad na ang imo dira nga pagsulod way labot sa mga rides dira nga luyag mo sakyan o kon lantawan. Okay? Sige. Balikan talaga karon sa Action Cell Minardo. Sa balik niya sini pamulagad mga action balita nga tipo niya. Sa balik niya sini nga pagpanganagad. Action Radio Philippines na rin maras 10:21 na. This time, i-check na mga report na gikan sa aton sini nga mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger Gutib gikan sa 2nd Distrito. Balita man gikan sa 5th Distrito. Dalo rin na karon Action BG Apasible. Pero unahon ta as usual ang report ni Action Nelson Pateño live gikan sa 1st District covering sang Toboso, area sang Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Ibalaunta ang iya dito na tipon nga mga action balita sa aton sila nga pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa action Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na rin kamang gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayong gabi ga pamati lang ko sa ang istoryano ni Action Sil Cell. daw mainganyo man taba. Ate, kung nakakadto, kasi pwede kagad kalibot-libot. Igaga ka lang subong before October, kaya ito subong may pa entrance fee. May entrance gali na karnibal daw. Kung mag-October na gid eh. Pero subong pa lang ka September, why na entrance fee. Ang imo bayran sa tanan nga hampang nga sakyan mo 50. Okay. Sa reclamation wala na to ya. Why na to ang reclamation daw diri na tanang ibutang sa New Government Center. Mana ka may isa na lang no. Oo, para isa na lang kalagaw bala. Di mi antog man da. Ha? Mi antog man da. May bulang gani. Wala na di hantog ya. Lunggong, guro, lunggong. Ano pa na da? Aboy ha. Pula puti bla. Oo. Naamo mo na ginahampang mo. Way ka man yung gampang hantog. Tulan na ginadako pang pula puti aw. Kung, kung talamon mo, illegal. Pero kung na iya, may permit niya sa syudad. Kung sa bagay no. O karon kung wala na karon pula puti, da karon di ba naging sang namit da kagawa ng katuan tawod da kung tahor ka. Yo, Yan. bingo. Hindi ka lang magampang sa mga mo na. Tiro-tiro lang imo ya. Hindi ikaw ya sa kuan ka na lang sa mga kuan sakay ka sa Ferris wheel, Ate hindi na yan sa octopus, Ay, sa skybike o. Aha. Oo, dra amo da ka na sakay guro, may panataya simo. Sus do kakululbaan man ang mga rides man. Hindi ka masakay sa horror train? Daha ginasakyan ng horror train. Aw. Oo eh. Aw, ugali no. Oo, kada ka manol man simo. Tigis ang unag kay tingang nan dante ya horror mo. Ang imo yung tanaw yung horror TV na ya, di ada kay sa train niya. Oo, horror mabis ang una mo. Oh, gani. Ti kuan nga kadto kati sa kuan sa para nga save ka Biyernes kay na Sabado pa na klase. Nga mo gani man. Domingo kay matinta Jim da. Ah? May ara kon meeting da. Oo, gali sa Domingo. Haytin ay nakabalo ka na gali sa balita. Oo, Nagtaliwan si Kuya ta Mike Miranda. mo gani
gani condolence lang. Gani. Gagulpim lang at sila. Kaya amo man ang kabuhit. Abay, basta kabatos kalibutan. Amo gani man. Kung pagbuot na man ni Lord, di siguro natapos-tapos na man ang misyon ni Kuya Michael Miranda. Ti amo naging kuha na sa ni Lord eh. Ti din sana haya. Away pa man kay sa mundo ari pag sa ospital bang kaya eh. Ah, Mabalaan na gani kati ma-coordinate man tas pamilya. amo gani man kay para makabisita man tada sa Sabado ara ko da. Oo, gani. Basta Domingo ari kadi. Oo eh. Matik na. Oo. Kay Kasi Sabado pa lang daan diri ka na eh. Oo, ara na ko da Sabado pa lang kay Sabado pa lang diri ka na daan tapos mo libot-libot sa NGC. Di ka doon rekta sa GNG panyapon. Hati matik na kay parang, do wala ko na lipat ko atong busy kita Oo, to bala pa anniversary na paabot. Ginreservado ka sa Kalamisa. Ti may ara pa da? Ha? May ara pa? Ara eh, kumakadto ka eh. May amo man to Japan Nga no? nga discount. Wala Wala. na. Hindi ka ba niya senior citizen? Hindi ka ba niya PWD? Wala na to bro. O doon discount ng 5 Para pesos. na to sa 16 Ano ang promo. ano man ang simo yung 5 pesos na mo wala man ang ganun simo effect hindi ka man nakabatsa kani mga dulo discount ka pa imo ya. Ikay gusto ko ya tong promo 16 kay wala ko ka-avail to. Ah? Wala ko ka-avail ng 16 nga promo. Ati daso na lang eh. Daso na po 16 kaduga. Daso na lang katuig na lang bala. Oo, kada tuig na gina-celebrate na. Nani. Eh, mo kay lipat-lipat man ang bramo mo. Hindi ka mapayong. Visit ka customer eh. Sinabasal ka sa Sabado, Ha? Masal ka na lang sa Sabado. Oo kaya Ara ako ko na Sabado sa gabi, dara ko manyapo na. Gani. Hindi ka naman niya. Off lang kabataan mo. Ha? Off lang kabataan mo kasi misis mo. Oo, matik na na. Naman na Matik tirada. na kay karon manugkaon da karon madiado na sa Na. talang. Correct. Mas may na nga damo-damo bla. Gani. Before and after, kadto ka din sa maskara. Before maskara, after maskara. Para check-tuhan gid. Oo, tini na guro perting promosyon mo da sa maskara siguro. Sa maskara, tibay man kay may mga venue man nga daw, 4 kay maskara festival site mo. Oo. Ang Lacson ding electric maskara, tali nga 3 days lang. Oo. Daw, diri lang ibutang sa may Upper East, sa Pag-ob lang na nga kwan, nga ayaan na da. Ayabla ka Mega World. Dito sa Oo, sa may low pwesto na nila. Oo. Daw dito nila ibutang ang electric mascara. Ang Lacson siguro di, mga kulo concert na siguro ibutang nila di. Di okay na bisan di ng tao di. Oo, Basta at isang maskara tao yan, may pilian dati nagpuso. May pilian tao. Kaya hindi magdinaguso, wala kami maginutok. Bugani man, mayara man ganis panaad balita ko. Panaad man, may portion man ang panaada. Kaya maupod man ang province mong sa maskara. Siguro ang ilang mga booth na daguro, basta ma-open man ang mga banwa dahi, kasyudad. Ubos gida hotel nyo da. Tila ba, subong pa nga ni guro, damo nagpa-reserva, iba nga guro ba, nga guro ka, kwan eh. Ti ang mayo da, dugagi na bangko mo da. Kaya 1 month before kadaan, iba na kung madayong yung maskara, kapag kabali lang madayong maskara, 1 month before pala nagpa-reserve na sila sa mga hotel mo. Mugani man, ting importante da ang bangko kang lamisa, damo. Ati arin na damo, hindi ako niya plungkuan kag lamisa. Muna ya, kay basi magdinaguso, makuya da bla. Ati ko na expected na basta maskara. Oo. Gadugan ko na sa plungkuan, lamisa, tawo, pagkaon. Kay timatik man na mo, Oo, may matik discount. na ya. Oo. Kakadto ta da, may discount kita kay do lagi ta. Mga dulo discount man yung imo ya. Discount na na. May ba na magdako na kita ni gusto kay way ka na discount na isa ka po tayo libre. Sige. Ano nang tirada? Di ka mo ipat mga kuya ha. Oh. Sa Domingo may Rexicom kadto mo din. Domingo sirado. Ha? Domingo sirado. Inaano? Naano yan ang pawaya mo man tao ko eh. Domingo sirado kuya. Mugali. Ako lang kuya, Monday to Saturday. At ito sa mga malayo nga lugar like Punggol Club o kadto mo danda sa Bado pa lang daan dara mo nyapon. Oo, pwede gid eh. Para nga may kwan sila para tawhay. Oo. Sige, mayo na kay makaplastar na sa Bado kay una kita kay dito magpagutok pud Na, sila. hindi ka mapagutok eh, basta magliwang ka, sus. Makuan man na gano'n, nagnapalas na gani. Basi makigan pa si Kwan, si Ate Juicy. Ginabadjitan ta na yan. Oo, gani. Kau pa.
Kao na gina. Oo, kaon kita dingot mo pa. Kao na gina, hindi ka pa mag-budget. Oh, stos. Oo. Yes, Action Eric, kabalikan ta ang balita kay nasang udto ang isa ka senior citizen nga nasapuan na sa higad sang sapa dira sa may barangay sang Hilubang. Ini siya naga-star sa may sitio ginpunta na barangay Hilubang diri sakop sa Banwa sang Calatrava nga ginakilala sa kaya Pablito Kabag. Ini sa 72 anyos kaga pumuluyo sa nasambit iyang barangay. Actually, ang balita kag impormasyon naton nga kaina aksiyonere kini siya nasapuan dira sa may sitio Pantig, barangay Tilim sa kilid sang sapa kay na mga alas city kag kahapon pa ini sa aksiyonere actually nadula kag ginapangita gin report sa mga silingan nga ang ila sining silingan nga si Pablito ang wala nakapauli sila sining puluyan matapos nga ni siya ang naglawig sa iya sining Carabao dira sa may nahinambitan iyang piyak sapa kag ini siya ang nakita man sa mga residente nga buot kuntani nga magatabok sa sapa nga nagabaha. So ginambalan ini siya nga hindi magatabok magtabok kay kasulog gid sa nga tubig. Pang wala limod sa ibalo sa nga nagambal sa iya nga ini siya gali ang nagatabok sa tapak kag ini siya ang nakita kaina kag gintunaan sa iya sining kamatayon. Sa investigasyon follow up sa aton sining kapulisan wala naman sang sang foul play nga natabo sa kamatayon ni Pablito Action Eric. Yari ang kabahin sa pahayag sa investigasyon sa aton sini kapulisan kaina sa interview sang Action Radio. Sa kaya pulis Staff Sergeant Eduardo Lambating. Atong pitsa 21 alas 2 sa kahaponon si Pablito nagpaharap sa iyang baka. Dayon naaman sa pikas kuno iyang baka iyang gitabok ang sapa nga kusog na kayo og sulog. Naining buyag niya nga kusog mo kayo imong sulog, kusog kuno kayong sulog, nimbalik pa kuno nimbalik kay dugni katawa. Pag human ato, nadala siya tungod sa kakusog sa baha. Dayon ato pagka alas 7 ganinang buntag, napalgan na nila dito sa sitio Pantig, barangay Tilim. Duol na sila pero mo na agyanan dira patubang diri pahulog na diri sa tuang sapa. O dito siya na murag nasangit siya dito. Dito siya napalgan. Bata mo kuno to dili punta makakuan sa ilang kuan kay minor ang edad, minor. Bata kaning kuan niya, mo ning sugid sa pamilya. Nga naanod si tatay niya siya. So amo to Action Eric ang kabahin sa payag ni Police Staff Sergeant Lambating sa interview Action Eric kay na sa kamatayon sang senior citizen dira sa lugar mismo sa may barangay sang Hilubang. Sa ibang nga balita Action Eric kainaman ang Banwa sang Tubuso ang nakadakop sang top 2 nilang wanted person sa ginkilala sa kay Troll Paswal. Ini siya ang nagapangatubang sa kaso pagbayular sa Section 5 Paragraph B sang Republica Act 7016 upon ini siya ang child exploitation. Ini siya ang nagapangatubang sang bill nga ginakomendar man sa korte nga naglabot sa 180,000 pesos. Okay. Ini siya ang personal nga ginadulong sa sining pamilya dira mismo sa may Tubuso PNP. Ang warrant of arrest ginapagwa ni Judge Judilyn Hugot Tapia, ang presiding judge sa Family Court sa 7th Judicial Region sa Branch 8 sa may Toledo City sa may Cebu. Action Eric na napitsahan sa tong Agosto 22
sini nga tuig. Sa karon ang nasambit nga akusado ang yara sa custodial facility sang Tubuso PNP. Report gikan sa nauna nga distrito sa Negros Occidental. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Nelson Pateño reporting live sa area sang 1st District covering sa Tubuso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos. This time sa Ilota sa ato sa palamatinan, report naman gikan sa 2nd District, area sang Cadiz, Sagay, kag Escalante. Ari ang report ni Aksyon na Roger Gutib sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 1 sa report. Jeremiah Gabi, please kabihin. Yan sa Aksyon Eric, maing gabi, kag maing gabi sa itong mga aksyon. Sa atol sila Aksyon Eric, mga balita, gikan diri sa Norte Kaban sa probinsya sa Negros Occidental. Ang kabahin na Aksyon Eric, sinisang nadakpan mo lang, ginsabihan sang warrant na para sa mga hapon. Mga alauna, pasado, takna, sa diin, inisya ang dakop diri sa bahin sang sityo Sumil sa barangay Mugaan, Baybay. Kati kung si Action Marlon pa daw pwede madala ni sa Guinness Book of Record mo kaya man 67 counts ang rape. Kung 67 count I mean sang qualified thief. Ang kaso nga iya sini nga ginatubang ini ang suspect nga gikilala kay Jacob Garcia Ibarro alias J, 24 anyos sa gidal sang sitio Sumil, barangay Mugan, Baybay, siyudad sang Sagay, mga sa din launa 22 kay inasang inigid lamang nga hapon gin-serve sa ang warrant of arrest nga gin-issue sang RTC Branch 41 sang Dumaguete City kag permado ini ni Honorable Judge Leoncio Ragay Bancoro ang presiding judge sa mga korte ning qualified theft nga kaso nga sa diin iya ginatubang sinagaling kay daw kapinasay ilang nga si city counts ini kag tungod nga ang piyansa ya ko tadi 30,000 ka pesos so galing kay times 67 okay si city ka 30,000 ang dapat niya i-piyansa kag gagin total naton mga 2 million kag 10,000 ang iya kinanglanon ng piyansa so nereka para sa sini. Sunod pa sa payag ni Police Major Ocon, Police Lieutenant Colonel Lasubong. Sunod pa siya kay Sir Jape Silinya. Wala ko man siya kuno masabitan kay siya bagong aranggo. Pero ini siya Police Lieutenant Colonel Legidman, si Police Lieutenant Colonel Roberto Jape. Sunod sa iya nga sanggid siya bilang warrant of arrest diri sa may Mugan, Baybay, kaginakop ining persona, ang kaso, sinis Dumaguete, naman laban, ilaman sini ang ila, sini plano nga may mo nga masunod bang inadlaw, turnover na siya sa Dumaguete, RTC Branch 41, dito sa among siyudad sa Korte, sa Oriental, kay dito yan ito bangon, yan sini nga kaso, dito man siya nakagkol sa kaso, sa may bandwa sa Kamlan, sa Negros Oriental. Ari payag ni Police Lieutenant Colonel ang bago na promota. Nga si Police Lieutenant Colonel Roberto Jape may kasaransi. Major. Sir, may gabisin mo kag sa tang tagpalamati. Bali ang aton nga mga operatives naka-dakop na wanted person nga may kaso nga qualified theft kag 67 counts gid. Bali ang total nga kabilugan nga nakuha niya nga kwarta sobra 2 million. So may piyansya ni siya nga 30,000 each sa taga kaso. Sa taga criminal case may 30,000 sa nga piyansya. So mabulubog at ini nga kaso nga iyang nasubugin na atubang. Sir, sa diin niya sir, nakapagkal din siya sa Sagay, pero ang kaso sir sa Dumaguete? Sir, taga Sagay ni siya, agdire siya natakpan, but ang iyan nga kaso, ang origin,
dito sa Dumaguete City. So nung matabo sining kaso sir, i-turnover na sa korte dito. Yes sir, i-turnover niya ang subject sa Dumaguete kung may go signal na sir. So, manapayag ni Police Lieutenant Colonel Roberto Yape, ang acting chief of police sa Sagay City PNP. May kang tanan sa sini kay na actioner na interview taman ang suspect kagin palayag taman to kay na ipabati taman kay na sa atol sini nga report kay na kay Action Marlon. O galing ito muna, wala mapabati kay na siya ang interview ta kay Lieutenant Colonel Roberto Yape, pero siya ang suspect kuno siya sa Kabaluya, ang iya sinaksunerek na kaso 67 counts ang qualified theft. Nabing qualified theft daw la ini saya kumparar sa theft lang nga ordinary mo kasi ang theft yang ordinary bawa may ara ka ginkuha. So halimbawa gibutang ko cellphone ko sa lamisa ginkuha mo si theft na siya. Pero niya, amoy yung manabing kawatay, qualified theft. Ang iya sining nga boss, ini siya gali, isa ka nag-graduate siya sa 2019 accountancy la sa Zamboanga University. And then, pagkatapos, nag-ubra siya sa may Banwa sa Amlan bilang plant accountant. Plantabla, accountant siya. And then, pagkatapos sina, ti motor sa nagkakaso sunod sa iya gin naisig sa affidavit nga sariin nagapakahayag nga ang kwarta nga dula nga sobra mga 2.1 million sa ilang nga kumpanya bayaran niya na lang temo na nga pagkatapos sinako din ginpalin gin man siya nagsaylo sa obra to sa Buanga kay yan nga iya pag-obra dala malisad tong nagligan nga tuig sang Marso, dason sang Mayo siya bulan nga sang Mayo siya nakahalin subong nga tuig. And then naglakad siya to sa Zamboanga kag nagubra man to siya pero sining ulihi lang ginpapuli siya dire sang iya sining magulang sa ila sining balay. So pagkabalo man to ni Police Lieutenant Colonel Roberto Yape nga may ara siya nga warrant of arrest sa dated September 21, 2022. Kahapon na ni ang warrant of arrest. Serve dayon to sa iya kag muna nga tiara sa karo kahunong dire sa may Sagay City PNP. Suro sa iya di ko paano na karon sila ginako iya man nga may mga 2.1 million nga nakuha sa company pero sila nga hindi man kuno iya gintanan galing iti kumukay siyang accountant siya ang na ginpagitaan lasan tanan nila mo na nga siguro kada papilis to nga kulang di sa kakaso to kada papilis to nga daw hindi coincide bala ang tali ang ilang pag-account na to diba ko na mo siguro isa ka-account diba siya 67 bala ka mga kabises gid nga may mga ara gid nga discrepancy siguro mga reports amo na nga 67 accounts ang kaso kaya sini nga atubang da mabulubudlayan man siya pero tisuro sa iya nga mangita man siya kuno sang abogado nga mong mag-uyat man sa iya sini nga kaso action Eric. So far din mo ni ang madulota report balita informasyon gikan diri sa may siyudad sang Sagay para sa Action Night Patrol ini sa Action Roger Gutim nga report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Roger Gotib gikan sa Segundo Distrito. Yari man ang balos sa report ni Action PJ Pasible gikan naman sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Action BJ, may gabi please kami. Mayong gabi action direct no kag sa aton sining nga mga suki nga mga tagpalamati no nga naga-monitor sa aton sining nga pagpangalagad sining Huwebes nga edisyon sang aton sining palatuntunan Action Night Patrol. Action Eric sining nga adlaw nagpagwa sang pila sining ka mga reports no
ang aton sining mga police stations diri partikular sa may bahin sang ikalimang distrito sa probinsya sa Negros Occidental tuhoy sa ilas siniya nung nagapadayon sa karon nga kampanya batok sa illegal nga panahor or illegal gambling humalin Setyembre 12 tubtob Setyembre 18 2022. Una kita aksyon Eric sa ginpagwa nga report sang nakasilya na PNP may yara sila sang isa ka operasyon sa din isa ka suspetsado ang nadakpan kag naglabot sa 233 pesos ang tigayon nila nga na-recover gikan sa sining suspect. Samtang sa may bahin naman sang hinamailan PNP may yara sila sa duha ka mga operasyon sa din tatlo diri ang tigayon nga nadakpan, duha ka mga kaso ang tigayon nga napasaka sa korte kag nagdangat naman sa 760 pesos ang tigayon nila nga na-recover gikan sa sining tatlo ka mga persona. Samtang sa bahin naman sa Isabela PNP suno sa ila sining ginpagwa nga report action Eric to nagkapatigayon sila sa duha ka mga separado nga mga operasyon sa din siyam diri ka mga suspetsado ang nagradakpan lunsay tanan ni sila ginapasakaan sang kaso angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon ining illegal gambling kag naglabot naman sa 754 pesos ang ila sining nga na-recover nga balor sang kwarta nga gingamit sang sining mga suspetsado bilang ila sining nga taya or patad sang ila sining nga paghampang sang sining ginadumilian nga sugal. Dugang padri ang ining duha ka mga separado nga mga operasyon ang ginpatigayon sa may bahin sang Barangay San Agustin kag Barangay 9 sa may bahin sang Isabela. Aksyon Eric. Bangod sinig ginlabot naton and ginkuhaan tano sang pahayag ang hepe sang Isabela PNP nga mo si Police Captain Joseph Partedas tuoy sa pila nila ka mga programa nga ti karon padayon nila nga gina-implementar takip na diri no ang illegal gambling sa nasiring tana kag mantiang ining tukhang kontra armas by Lobugas. Ari si Police Captain Joseph Partedas sa aton nga interview. Sa subo ng sa sila municipal police padayon sa akong programa ang best practice na ako nung adapt sa probinsya niya headquarters at sa probinsya niya adapt ng sa Sabela ang armas by Lobugas. So kasi ang tanan pumuluyo o kutang pumuluyo na nagapanagkilya kung nagaangkot nagaposes ang armas na inisyensado o payment o pwede nilang surrender voluntaryo sa police station kasi may tayo bugas kung sa nila may arapat kami subuman dari sa pena ang natawag napon na programa sa Victory sa Community sa Police ang ICE Up project napon natawag na sa sila kung sa nila ang mga business kung either na homeowners or schools na kung may mga Wi-Fi connected activity ginagaris naman na mapakal sa wireless CCTV para kung sa nila join ang owner kung ang police na mag-monitor 24 hours ang ilang premises sa kanilang place. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Isabela PNP. So far, aksyon Eric kamuni ang mga natipon tahag na saga sa mga balita. Nagikan diri sa akon nga area of responsibility sa ikalimang distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balito na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid aksyon na BJ Apasible gikan sa Quinto Distrito. Ari na ang ginaulat sa tanan anticipation nga mag-greetings basahon ta dugay. Unahon ko lang ang pag-recap sang STL. Ang tatlo nila sila ka-draw. Ang first draw sang STL kaina 15-26, 15-26. Second draw 31-12, 31-12. Ang third draw sa STL kaina 21-4, 21-4. Resulta naman sa Lotto 649 jackpot prize, wala sa man nakakuha 93.6 million pesos. Resulta 649, 45, 36, 28, 35, 11, 41. Suliton ko 45, 36, 28, 35,
1141. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa mga nakakuha 10 million pesos. Resulta 642, 17, 23, 35, 18, 24, 19. Again, 17, 23, 35, 18, 24, 19. Happy listening kay Romeo Villasor. Nagapaurok-urok Instituto Romeo Villasor. Sa kay Maninoy Maay, kay Maninay Chari sa labasyon nila sa La Carlota City. Pa-check attendance lang. Gratamiyaw taman nila si Diding Alojamiento, Martin Aliling, Ray Flores Barayoga, Milili Oligos ang Vanis Cafe nila sa Barangay Tangob. Sa mga taga-Barangay Tangob, Happy Charter Day. Alin kay Karen Miraflor. Boy Bolivar, mayang hapon, mayang gabi. Kay Pato kag Roby Di La Luna, mayang gabi gid. Pato kag Roby Di La Luna. Kapacheck attendance lang sa Barangay 30. Kay RMS Samson, good evening, happy listening, God bless. Kami ako dira si Albert Locasan, kag tarang nga nagamonitor sa Banwasang Hidyo di Punggol, Hinigaran, Nap, Hilugo, ang naga Panamyaw. Linita Pilya, ginatamyaw lang banaya si Romeo Pilya Jr., pag siya kabataan. Inday Blasada, mayong gabi ha. Kay Jimina Raka, salamat gid sa 75 stars. Rofino Iragabino, sang Handumanan, mayong gabi gid. Kay Annalyn Laurilia Hisora. Arthur Jeff Villasor, Star kag Doc Matt Mayo, Noel Armar, Alma Uligon, Mama Lulet Jalagdon, Papa Joe Jalagdon, and my family sa Barangay Pandanon DSB. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Erlinda Perez kag kay Camilla Lacbanes, sang Porok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, ginatamya kamo ni Vergara Hieronimo. Mga pamilya Torres sa Paranaque kag sa Valladolid, ginatamya kamo ni Alexis Wiwing Torres ang UK. Watching from Saudi, pamilya Adolfo kag Zambra sa Manghanoy, La Castilla. Ginatamya kamo ni Jinky Adolfo Zambra Hinsoli sang Saudi. Ma'am Gina Gonzaga, good evening. Sa Binalbagan, Scout Ranger Rovin Villanueva Buding Benedict, gamonitor sa Corbada Flanters, Barangay Cubay, La Carlota City. Halina kay Ana Di Sales. Lumina, mayong gabi. Nida Bilyote Olarte, mayong gabi. Mr. and Mrs. Donald Cabasag, City Engineer's Office, mayong gabi. Noel Sambales, Nanay Evangeline Katupad Balay, Bibing Artos, sa Porok Kaysano, Barangay Alihis, kinatamya kamo ni Evelyn Sinaon. Watching live, gid kami, drive safe Porok Kaspag, Spahag, Barangay Alihis, alin kay Sadaya, Tuhaw, Sicilia. Tami ako dara pa yung gabi lang, sa kay Ronald Policarpio, Jojo Giharo, Rolando Zamora, Senior, Jobet Cardinal kag Julius Javier. Arin kay Risman Civilio. Oy, si kay Manong Mulo, Batang. May gabi nila kay Ginamo sa Barangay Kumaliskis, Don Salvador Benedicto ha. Kinatamya ko ni Romulo Mulo Batang. Jenny Solgo na family kay classmate Romel Pagsubiron. Kamonitor ko si Tibo kag si Tutong. Siling ni Nong Mulo Batang. Ay, puwerte. Hacienda Logway, may gabi kay Rolly Daco. Boy Cagrone, rin kay Mario Olvido Aquisa. Sakay Ninyo Lisay, may gabi. Vitamins da, may gabi gid. Sambal Age, shout out sa classmate ko sa Maaw, Jolinda Famoso. Kay Sally Auki Di Sosa. Ginatamyaw to dira sang happy Thursday morning. Shout out to my CC, Mrs. Alvarez, Nitz Mercado Herrera, Indailina Mercado, Bustamante, Santangog, alin sa Rochester, Minnesota, USA, Star Mayo. Paring ka sa Tokyo, Japan, may gabigid. Sa Zone 6, Barangay Handumanan, Alexander Fila.
Happy 47th Anniversary Scouts, Royal Brotherhood, Beta Tau Chapter, Bacolod Council. Alin na kay Don D. Blanca, Police Lieutenant Alan Di Guzman, ang Deputy Police Chief Station number 9, kag kay Police Captain Rondel Tapang. Sa mga kapulisan dira sang Kwan, sang Station number 9, may gabi dira sa inyo, ha. Watching live from Barangay Isyo, Kawayan, 6th District, Niel Basiao Ramirez. Salamat. Bago lang kalusot si Toto Niel Basiao Ramirez ba? Idla man ta si imo. From Angeles, Pampanga, Eddie Jones Kalinaw, kay Bet Butal Pilayo, Bao Araman, ga paurok-urok man sa Action Night Patrol. Dara sa may palagay Concepcion Talisay, tanda ko lang mga kids ko, si John Ray, kag si John Paul, kag pamilya Britanya. Halina kay Jing Britanya, nga nagapaurok-urok man, pamati sa Action Night Patrol. Nagabalik kita, pagbalik naton, balik ka report ni Action Zel Minardo, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya gaano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudla gid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano lang kuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pang magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalagan last kag final stress sa iyo patutunan this time balikanta ang final report sa Patrol 1. Balik ka tabalagan di Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Zel sa Malaga Report. Please come back. Tapos, sisibo ka mabaklan, iligang na droga sa joint drug operation, ang sibilan mo, kagad sa nag-sitikulitation po. Ang casting ko sa sabot ng insurance nod. Dapat, dahil yun na short o letter, isa ka drug din ng kwento ko, ay, represente ng pro sa bako, parang ganyan. Chika, ayat, sabihan din sabi, ayat, Okay, dili ka Aksyon Oliver, no? Balik ka signal ni Aksyon Seminardo kay do nagkuan, do nag-choppy ang iya sining signal. So balikan ta ang iya sining report sa aton sining pagpangalagad. Adjust sa signal ni Aksyon Seminardo kami medyo choppy gid. No, do hindi gid ma murutan kado hindi gid ma intindihan ang iya sining signal, ang iya sining report sa aton sining pangalagat. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 11:08 na. Gina-adjust ang signal ni Aksyon Zel Minardo. May kabidira sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group. Taxi driver naton nga nagamonitor pa sa sinigid nga gabi sa aton Sripalagat. Sa aton mga kapulisan sa Bacolod City Police Office from 1 to 10 nga masami nagamonitor may gabi gidireksyon. Balik ato sa Aksyon Zel. Aksyon Zel, please come back. So, ang tatlo ka persona matapos po nga mabaklan sa illegal nga droga sa joint drug bypass operation sa PDO po sa Bacolod City Police Station 4 mga 5 sa drug maintainer 54 anyos residente sa Pulok Cabuso Barangay Lancia Chica Ayesta anyos residente sa Barangay 19 si Alin 32 anyos residente Barangay 22 at ang ginasabing mga level individual na kumpiskar sa mga suspect ang pito ka sa siya ikagkakabulto ng suspect
ni paraphernalia ang droga nga nakumpiskar ang nagabugal sa 30 gramos nagabalor sa 80 o sa mga suspect ang hirahon karon sa Police Station 4. Ay nga bagita ginadulong sa vitamin B3 at matino sa Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. There you have it. Ang kabukusa pagpalagad sa Action Night Patrol Program Huwebes nga edisyon. Buwas, Biyernes, liwat ini magabalik. Ato sa lima patrol, unit reporter sa Action nga napalagad karong gabi. Action Roger Gutiv, Nelson Pateño. Action BJ Apasible, Zel Minardo. Back to back sa piloto Action Nino Bugina. News Center Action Del Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Olivera Pazon. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT expert Sir El Rey Tutilios. Barangay 684. Sa Batang Suay, sa ngalan sa mga station manager, Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbuana ng Marisilinga Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat at magtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong kakwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.